Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-12 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. 43 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day kag 50 diyas ang nabilin before pa man mag-end ang 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayon nga lubos kitang nagpasalamat bisan pa nga wala pa makagwa si Ulysses sa par. Pero tidaw na spare ang Negros Occidental kagiban nga bahin sang pungsod sang Pilipinas. Pero ginakasubo naman ato ng nagyan sa aton sining mga kaaksyon sa iban nga bahin sang pungsod sang Pilipinas including ang Metro Manila. Nga naga-sofrer subong sang tuman nga tubig baha mga kaaksyon. No? Kadamo sa mga kaaksyon tanggin pang rescue halin kay na sang tungang gabi. Tob-tob sining mga inuras. Nagrokulpa ng pagulan pero still sa gihapon ng tubig baha yara sa gihapon. No? Pag pangamuyo kita nga bisan paano malampuwasan naton initanan nga pagpanghangkat kay grabe tong ulan sa pila ka mga areas.
Magainom na kita, tubtob kita sa Tacnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa gihapon kuan kita ha magro aligmat sining COVID-19. Kayang COVID-19 ara sa gihapon. Pag social distancing, naka-face mask kag face shield kunyara kita sa gwa sa aton sining mga puluyan. Kunyara kita sa downtown sa mga kalatuan, dapat always gid naton nga tandaan ang face shield, face mask kag social distancing. Ay way man ta na perdihon kung kada isa sa aton nagahalong lang. Sa mga kaaksyuntang nga naga-monitor sa sining nga udto, nakaluto na, nakachibog na, ang iban siniga amat-amat pa. Gamat-amat paluto. Kag dugay-dugay maniyaga na. Amo nang importante gid sa tanan. Sa mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon, kalakip man ng aton sining nga mga kaaksyon dira sa Oriental side, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa Bugos nga Region 6. Magainop na kita mga kaaksyon. Dalonta sa diligid lamang madugay mga balita, sunod-sunod nga mga impormasyon, karatipon sa aton sining nga mga action reporters. Sa kinanta na ko ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Grupo sang mga empleyado sang Kapitolyo nagalaom sa gihapon sang extra Christmas bonus subong nga bulan sang Disyembre. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon R. Tayhupon, compliance ang mga punong barangay sa Bacolod angot sa implementasyon sang road clearing operations 2.0 ginapabot sang DILG officer sang syudad. Kag sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, pamilya sang driver sang nakabunggo sa ambulansya kahapon sang hapon handa makigariglo sa pamilya sang mga napatay kag sa mga nagkalapilasan sa mga aksidente. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, nagpositibo nga PNP kag INIOP sa Nokpo nagdangat na sa 58 kag isa ang patay. Nakapalagyo nga preso sa banwa sang Moises Padilla wala sa gihapon madakpan. Kadugay na sini wala sa gihapon madakpanin ano ning klase sang hilikoton dito siya nalagyo ba sa Singapore na or sa Amerika nga daw hindi siya makita daw katalanhaga naman niya mga sirs sa banwa sang Moises Padilla hindi nyo sali katago da kay kumo nga ginasugo-sugo tato sa police stations daway lang ay na sitwasyon na. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, PDEA nagpakigsapol sa mga miyembro sang Provincial Peace and Order Council. Samtang dalandra sa Barangay Mansilingan padulong sa Filisa aton hibaloon ang sitwasyon karon dugay-dugay. Maga-report live dira si Aksyon Alvin Graba.
Samtang sa mga balita naman sa out of town sa siyudad San Carlos. Igabalita ni Aksyon Stephen Fresquito, 56 anyos nga lalaki misingo, pamilya nagapati nga ginkidnap ang ila sining nga himata. Samtang sa Dakbanwa naman sang Sagay, kapulisan hulaton na lamang nga makagwa sa ospital ang mag-asawang kabalo. Agod nga mapasaka ang kaso batok sa sospek naglutang sa mag-asawa. Samtang balita naman sa Aksyon Percival Villamor sa Central Negros, duha ka persona dakop sa buy-bust operation sang mga kapulisan sa siyudad sang Bago. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Baguio Ulysses update kita mga ka-aksyon. Kung bala may initial na nga report ang NDRRMC angot sa sining paglaslas ni Baguio Ulysses. Kag COVID-19 cases sa Pilipinas naglabot na sa masobra 400,000. DOH nagpahayag nga hindi magsalig nga may ginahimo nga vaccine. Kag POV drivers, kag operators makakuha sang 6,500 pesos nga cash aid. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion Size, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Timog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:36 ang aton oras 11:36 na mga ka-aksyon. Sige, karon dugay-dugay ang inyo sining nga mga ginapadala nga mga mensahe, mga panamyaw ninyo sa aton sining nga Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Hatagan tanay talupangod sa dili lamang madugay, no? Samtang sa mga regapamati kag nag-tune in na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Karon dugay-dugay lang mga ka-aksyon kag sa aton sining nga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph at agan tanaig talupangod mga ka-aksyon. Samtang nagapahunay-hunay kamo sa sining nga udto, ihatag taning resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Huwebes, November 12, 2020 sa unang draw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 21-35, liwat 21 and 35. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige, daligid lang samtang nagatimo-timo kamo sa inyo sining panyaga sa way pa magkatimo-timo kung sa din kaman nga bahin sang pungsod Pilipinas, may lang pamati sa inyo tanan-tanan dira, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang monitor dira sa Silin Homes. Always gid pamati diri sa aton sining program kada Odto. Kay Estelier Terhay, may lang pamati Estelier Telhay, no? Grabe nga baha diri sa Manila, labot ng iban nga sa ila mga atop gani man. Bata ko gali ni Nanay Teresita Bayot. Okay, sige, halong lang da Terhay Estelier, no? Halong lang da iha sa area sang Manila, no? Sa kay Gloria Gonzaga Pamitalan Dihak, may lang pamati Gloria, and happy tuning in diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. And sa kay Chel
Nodilat Beltran, may lang nga pamati Chel, no? And Remio Bermilio, may lang nga pamati dra sa Barangay Panukoy sa Remio okon sa Bikbik Pottery. Kag sa mga kaupdanan niya dra ni Remio Bermilio. Kay Rimar Hicano Haliasgo, may lang nga pamati dra sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, Banwasang La Castiliana. And Gian Resisio, may lang nga pamati, present man siya from Singapore. Thank you so much, Gian Resisio. Wala absent diri sa aton sini nga pangalagad. Wala pa siya madakpan sir, base gapanago na siya sa tamburong upod sa mga ilaga kag mga tanga. Sinoning bot siya sing ganon? Ayo, gid. Damo gidabalan si Alex Montesa, no? Aldrin Lalima ko, dirasan ni Nas Rose, may lang pamati to Aldrin, kag sa mga si Mario Yadira, kag sa mga katupad niya, ay puwerte, kag sa kay Commander-in-Chief ni Aldrin Limaco. Ayos, kagawad din Bongjo Campo sa Barangay Maaw, nagapamati samtang nagapanyaga. Amo nang tirada, amo nang mayong kadarag-andra kagawad imbong Jocampo. Kay Jane Marie, may lang pamati dara sa Canlaon City. Salamat gid Jane Marie, no? And GR Amanti Mabuting, may lang pamati watching live from Cebu City. Thank you so much gid GR Amati Mabuting, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pamati Jocelyn Kalamaan. Sa kay Jonabel Daya Una, Diket, may lang pamati Jonabel. And Jane Ignacio, may lang pamati. Monitor sila, live streaming kami di sa Soberano, si Cobirano. Sa dining Soberano, Cobirano ni man. Pamilya Goronea. Sige. Ayos. Okay. And Valencia Kenneth, may lang pamati kay paring Ed Lumugdang, may lang monitor sa mga miyembro sang Bacolod Eagles Club, no? Nga nagpamati man sa sining udto. And Tomas Brunyola, may lang pamati. And Martin Aliling, good PM lang, no? Kay Stewart Liboon Tan, may lang pamati. Tamyaw ko lang migo ko di sa Ching Sizzlers Somag. Kag sa mama ko, Liboon. Ayos. May lang pamati Stewart Liboon Tan, no? And sa kay Imi Esmeralda Dolido, watching from Hong Kong, salamat gid. Bia Jonathan, thank you so much gid Bia. Tere Simpronyong, may lang pamati Tere. And Heaven, Marlene Diaz, may lang pamati. Kay Mira Dumpay, grabing bagyo diri sa Manila. Sir, wala na po kaming kuryente, kusog kayo ang hangin. Gani man. Mera Dumpay, no? Halong lang kamo dira, no? Kag kay Alex Fuentes, may lang pamati. Cory Bidaha, watching live from Kuwait. Thank you so much, gid. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Ayos. Sige, lantaon taning iban pa naton nga mga ka-aksyon. Kay Saldi Reston, may lang monitor kay Tatay Alex, no? Kag kay Nanay Edad sa Takuling, halin sa kay Saldi Reston. Ayos, dagang salamat gid. Joel Mahinay, may lang pamati Joel Mahinay. Okay. Kay Faith Joy Tambukon Palanog, may lang pamati Faith Joy, no? Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pamati. Ayos. Kag kay Danny Pornes Salumante from Dallas, Texas. Thank you so much gid Danny. And Ophelia Galero Arce, may lang pamati. Opodra sanday Jovelyn, Shelian kag Elijah, no? Good morning lang. Ayos. Sige. Daligid lang ha, standby mga kakson, karon lang dugay-dugay, ang iba naman nga wala ta malabutan sa pagbasa. Standby. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita.
Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga tunoras, 11:45 na mga kaaksyon para sa Kadtuantang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon ni Daboso. Maki-update na sa Bagyo Ulysses kag anano ng status. Ano nang pinaka-latest nga report sa provincial disaster? Anong national disaster? Ano nga mga lugar sa pungsod Pilipinas ang nagasufrer pa sang tubig baha? Bisan pang mga kaaksyon tang naga-message diri sa aton sining Facebook page. So grabe to kurong baha sa ila, no? Sa kay Madam Estelier Terhay, niya grabe nga baha diri sa Manila, labot ng iban sa ilang atop. Grabe, no? Pagalong lang kamudra, no? Samtang regamon ito diri sa aton sining pagpangalagad. Kag maki-update kita sa COVID-19 nga kaso sa Pilipinas, naglabot na sa masobra 400,000. DOH nagpahayag nga hindi magsalig nga may ginahimo nga vaccines. Kag POV drivers kag mga operators makakuha sang 6,500 pesos nga kasay. Kag kalakip man ang update sa COVID-19 diri sa bugos nga Western Visayas, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sining mga balita nasyonal upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayong to. May introduction Rex sa tanan naton nga mga ka-aksyon kung ano kado kalinong di sa palibot sa syudad sa Bacolod Action Rex. Kaluluoy naman to yung aton no? sining mga kauturan. Do pilagid ni ka mga areas to Aksyon Yes, Eden. may ari tadi karon Action Rex sang areas nga ginbaha. Pero ti kaina mga alas 9 actually naghuyang na Action Rex sining Bagyo Ulysses. Actually daw wala na tugali pagulan sa ibang nga mga areas mo. Baha ang na lang. Baha din. na gid lang. Oo, correct Grabe, Action Rex. no? Pero kay ti ulihin nakita ang bagyo sa Kabangan Zambales nga nagagiho naman paaminhan, nagatundan aminhan sa kada sigon nga 35 kilometros por hora kag may dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 130 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga naglambot na lang sa 215 kilometros por hora kay kaina as of 6 a.m. 255 per kilometer per hour pa ni siya Rex. Grabe, no? Kabaskog pa Subong sa iyagli. 215, oo. Anong
direksyon nga pagwa na di sa Pilipinas kung ari pa sa Gyapon. Ari pa sa Action Rex, pero naghalin na siya sa Luzon. Kaya actually, nag-third landfall na siya kay Inas ang kagahon sa Quezon Province. Pero ti ining ginapaabot nga magwa sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw sa aga o kon sa hapon. Pero ti sa Depende karon, ni sa kadasigon niya. oo. Ti karon Action Rex, mayara na sang kapin 170,000 ka mga residente Grabe. sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas ang ginpang evacuate kag may isa na nga na-record nga napatay. Ginpaan naman sa pag-asa ang mga residente sa nga padayon nga pagbaha, landslide, sediment-laden stream flows kaangay sang lahar kag ti ang tuman git actually kaapektado sa Action Rex makita naton sa Facebook ang lugar sa Marikina kag Rizal nga tuman gid kaapektado especially ining Marikina River bala. Marikina kag ang Montalban, Rizal. Ano yes. to ganito? Camarines Norte, Production Rex, may ari ta di karon. Pero, amutong daw nakita ko to sa Facebook account bala kagabi. Kay nasang kagahon nga mga 4 o'clock ga pangayos sila tabang at sila tanan daw mga mordes mga sobrasyon sila sa mga babaw sang atop nila. yes, correct, Action Rex. Kay daw subong hindi nakaarapal ang mga Oo. rescue nato, ang mga Grabe. rescue didto. Bangod sa kadamo man sang nagapanawag kang nagapangayo sa ila bulig, tinagpalayag pa gani like for example kay Mayor Teodoro, nga naghambal na siya nga nagaamat-amat palang kami gani bangon tungod sa Bagyo Rolly, nagwaswas naman liwat ini ang Ulysses. Pero ti dugang pag Action Rex nga daan ang iban bala nga mga lugar nga may mga dam bala, pinag-release sila sang tubig. Ti amo pag ng dugang. Pagid ang tubig. Correct, Action Rex. Based sa pinakuli, sinilang gini nga udto, mga 11:30 gin pagwa, ang record sa mga flooded areas bungod sa Bagyo Ulysses, unahon nato ng Action Rex sa Amo ning Bulacan. mga lugar nga mga ginbahaan, Correct. nga dalom pagid ang tubig, way pagid mag-subside as of this time. Correct, Action Rex. Sa Bulacan, ang Marilao, San Ildefonso, San Miguel, Grabe. kag San Rafael. Ang Bulacan na nagligad na daw gindalasa man na sang Bagyo Rolly. Correct, Action Rex. Do dito, gid sentro sa Luzon, no? Kag Catanduanes, ang Cavite, ang Noveleta, ang sa Manila City, ang Baseco Compound, kag Espanya, kag Rojas Boulevard. Sa Marikina City, amo ni Action Rex, ang Marikina River water level kuno, naglambot na sa 21.8 meters as of 9:14 sini nga aga, nga mas labaw na kuno Action Rex sa na-record sa tong bagyong Undoy. So Grabe. sa tong tuig 2009. Dalaman sa Marikina City ginbahaan ang A. Bonifacio Avenue, ang Tumana kag Sumulong Highway. Sa Pasig City, ang Ligaya Marcos Highway kag ang Santolan. Sa Quezon City, apektado diri ang Araneta SM Santa Mesa, Barangay Bagong Silangan, Rojas District kag Rojas District. Sa Rizal, Action Rex, ang bugos nga San Mateo Rizal, kag ang mga otoridad to Action Rex actually nagagamit na gid sang motor bangka o kun motorboat para ma-rescue ang mga na-stranded nga residente. Kay may Action Rex mo nga do nag-ano pa bala, nag-hesitate pang iban nga pagsaka sang tubig nga pabilin lang kami danay sa balay. Sanay, amo na nga way gid nila gina-expect nga mas sobra pagid. Yes, Gul, pinagtaas ang tubig taas ang Action tubig. Rex. Na puno na lambot nila first floor ara sila second May lang floor. gani kito wala sang na-trap yan no do halin kagabi do isa lang recorded nga patay. Kag ti damo evacuees no. Yes, galing kay Action Rex ang problema subong sa mga tao man didto. Hindi na sila ma-rescue. Yes, kag kulang na gid sa mga tao Action Rex. Actually, may mga artista bala nga nagpahayag Action Rex nga nagbakal sila automatic dayon, nag-order sila nagbakal sila abi bangka kag nagapamangkot sin-o kuno pwede ka volunteer nga mga rescue mabayad lang. Amo na ng operasyon nila dito subong kay Ang helicopter taman di taman na mabasol ang Philippine Air Force ta kay limited man lang actually ang giho nila. Yes, Kay do helicopter gid lang ning maka-rescue ni sa iban nga ara pa sa atop nila bala nagplabilin aksyon din. Oh, bakita da Action Rex sa ato rin yung mga Facebook Live viewers bala ang mga pictures nga nakolekta taman amak mo ya hapay ang tanan atop na lang ang kitaon Action Rex di pila ba lang standard nga height sang balay mga amo na bala Action Rex Gani? nga pagtan-aw mo bala ti sobra-sobra na gid ya ang Tubig eh. ang tubig Oo, baha. kay kung isip-isipon mo mag second floor kay natong nakita ta to do tatlo ka panalgan tong ila pero do halos labot na. Correct, Action Rex. Second floor na sobrang kwanila ti kung mag second floor taas na sa action din mo. Oo.
Kay baka ang nalambot tubig pa. na ara pa na sa unhan pa na sa ground floor nila, tinagsaka pagid pa third floor o second floor, taas na gid ka tubig, dako na gid nga tubig nga volume sina. Yes, correct, Action Rex. Kag isa man sa problema karon sang aton nga mga awtoridad ang nagagutok naman nga mga evacuation centers. Isa pa na kay may mga evacuation center nga Ginbaha man. ginbahaan. Wala labot, Ay, Action grabe. Rex. Dapat ipabilin ni gyapon ang social distancing. Bangod ara man niya gyapon ang COVID-19 pandemic. Mayo tani nga kung maanod ni sa baha ang ining Inaya virus. pagkatapos way na dayon Oo. tani, pero ti ara man na sa gyapon. Tiyan mo na ang mga Kay bulubudlay kung gid, Action Rex. nag-aging tubig, kapyot man sa wala tubig. Correct. Kag palaligban Ay, sang iban Action Rex subong ti ara sila sa atop nila nagainula nagapanaktong lang. Pero Kalulo, ginapaminsar itong mga ang mga bata. kagamitan nila sa sulod Galing balay. kay way na tong kagamitan nila. Way na gid may na gid mahimo. to. Kung may mabilin to, te inang mapuslan lang nila nga gamiton. Pero asto sa mga kuryente, kagiban pa, way na to mapuslan aksyon din. No? Kagang Yes. iban sinto, nagklaanod na siguro. Importante lang nga buhi sila. Correct, Action Bisan Rex. pangara sa babaw sa ngatop, mga kabataan nila na safety gid nila, apisar nga ti kabayuntang maga-subside ng tubig sa madasig man nga tinion aksyon din eh. Yes, Daw correct, pang Action was out Rex. gid no? Amo pa nang hambal sang iban bilang ati November na Gani. duga ano na tani nga ay lapit na lang tani ti. Maka-Disyembre na tani, bisan paano, makaligwa-ligwa na tani ni. Correct, Action Rex. Ti amo na hambal sang iban nga ari, di bala may mga ang ari di may mga pamilya didto nagapangayo gid sila bisan pangamuyo na lang Action Rex sa safety lang gid sang tanan nga at least bisan may COVID-19 kay ara na may gid pila nakabulan naton ginapakigbatuan ina pero ariya isa naman ka fortuitous event kung baga Action Rex ang pagbaha nga mahimo man no kung posible man makautas sa kabuhi if ever may ara dira Action Rex ang mga aksidente walang magluntad parehas tuya may iban bi Action Rex mo nga hindi taman sila nga matig-agid sila ulo bangod nga mambalang iban bi ma-evacuate sila pero wala nagaupod kay ti mambal sila nga bantayan lang nila ang ila balay. Tiya mo na mga rason sang iban Action Rex pero ti Way gid ni nila gindahom nga magamuni ka dalom sang tubig action din. Mo na nagpabilin sila. oo gulpihan na Action Rex mo pag Although nga ti nabahaan na gid manda nga mga lugar pero hindi tuman unlike sini nga grabe gid yang tubig naglalapaw sa kundina. correct Amo Action nga way Rex. gid sila gindahom ni. Ang iban niya hindi hambalila hindi pa ka move on gani sa Baguio Rolly nag-agi Agi naman ka sila naman. ang Ulysses, Ulysses. ti Kaluluoy gid Action Ay, Rex oh. no that's why nga didto sa Luzon ang Manila Electric Company o kon Meralco ang syempre ginutod na Action Rex nila ang Oo. power supply Kadamo sa mga areas to sa Luzon nga blackout action din because ang bagyo ni. yes Action Langalang Rex man na nga. nabutang di nga 3.8 million consumers ang apektado sang pag-stop sang power supply Action Rex bangod man sa mga pagbaha sa pila ka areas dira sa Luzon kag ti wala pa mahibaluan kung pila ini kaadlaw antes magbalik Action Rex so amo Signal po number yung 3 pang batang ang Sambales gali no. yes correct Action Rex although Grabe. naghuyang na siya pero ang tropical cyclone warning signal ang nagalambot gyapon sa signal number 3 sa pila ka mga lugar Action Rex. Kag signal number 2 naman sa southern portions ng Isabela. Ay, Yes, grabe correct man. Action Rex. So, grabe gid. Pero tipa diriya sa aton nga do wala lang. Oo. Do hindi ta di ka batsyag pero didto gali sa ila Sa grabe ila to na yung grabe ito yung dress aton perte ang padungol sa iba no. Nga wala naga-face mask. Kag wala May hugot ang sugpo na. Tuod man, ga pinadungol ang iban gid Yeah. kita ko na sa mga dalanon de. Why na yaga face mask wala naga face shield ya. Bata tigulang tambok maniwang aksyon din. Galakat ya sa dalan why natabo ng guya. Di wala mong iluse. Ti do nami padulugan kag ang balon nga isuksok manabi kon mainug suksok kada. Hindi magsali ka salig. Ay gid galing giti ang mga otoridad tani dapat gid libuton nilang mga areas nimo. Galing ti subong di why ka makita ning nagalibot sila.
miskan sin o ni Guro subo action rex ang pamangkoton mo wala na gid may mabalik sa tuig 2020. Do ubos-ubos gid yung action rex no? Do gusto gid ni nila maging sakto na tani mag 2021 nga magbag-o sila tanan. Oo. Dala na tada. Dala na tada. Correct. Basta 2021 magbag-o na kita. Oo. Kay ti, sige lang kabay pa nga mauntat na ning COVID-19 cases bangod nga naglambot action rex sa masobra 400,000 ang COVID-19 cases nga na-record dire sa Pilipinas. Pero ginpahayag iya sa Department of Health nga dapat ipabilin gid ha ang minimum health standard o safety health protocols batok sa COVID-19 sa piyak nga pasado na sa phase 3 clinical trial ang ining Pfizer nga vaccine. Ginako ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kung magbakal ang gobyerno sang Pfizer vaccine, mangin problema pa action rex ang pahamtangan sini bangod wala sang nagakaigo nga pasilidad ang mga hospital diri sa Pilipinas nga makatago sang vaccine kay gali ining Pfizer action rex dapat sa matugnaw ginatago. Ti sa isa kadlaw hindi mo man matagaan vaccine ang bilog nga pumulo yung Pilipinhon. Ti may mga mabilin-bilin di dapat may storage sila, super cold storage kuno action rex nga pamtangan. Pero to'y suno kay Vergere, ila naman ginaplanuhan ang paghatag sang bakuna hindi lang sa mga hospital kag health centers, kundi magapadulong sila sa mga komunidad agod makahatag sang bakuna. Sa iban pa naton nga balita national, magabato naman sang 6,500 pesos nga cash subsidy ang mga public utility vehicle drivers kag operators nga naapektuhan sang pangabuhian bangod sa mga quarantine restrictions umpisa sini nga semana. Bilog na nga Pilipinas? Yes. Tiyan mo naman ning... Tiyan mo naman pagutok sa mga drivers Amo naman ning alawayan. Action next. Sino man pa nagtag na? Sila di ang DOTR. DOTR naman di kay sa Republic Act number 11494 o kung ining Bayanihan to Recover as One Act, ang Department of Transportation ang nagbaton sang 1.16 billion pesos agod ibulig sa mga critically impacted road-based stakeholders. Amo ni sila mga drivers action rex kag lakip sa mga beneficiaryo amo ang mga operators sa mga jeep, mga bus, UV Express kag PhilCab nga otorisado kag ginkilala sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sunod sa DOTR, ang 6,500 pesos nga cash subsidy ang mabaton sa mga beneficiaryo paagi naman sa Land Bank of the Philippines Pantawid Pasada Program cash cards o kon iban nga bank accounts nga ipaagi naman sa PesoNet o kon InstaPay. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 52,429,682 ang apektado sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Kaysa nasamit nga record, mayara na sang 36,674,458 ang mga naka-recover, samtang 1,289,493 ang nagkalamatay. Diri naman sa Pilipinas, naglambot na sa 401,416 ang COVID-19 positive diri sa Pilipinas, pero mayara na sang 362,217 nga mga naka-recover kag naglambot sa 7,710 ang nagkalamatay. Diri sa bugos nga Region 6 o sa Western Visayas, nadugangan sang 2,000 o mayara na sang 17,994 ka kaso, apang mayara na lamang sang 2,870 ka aktibo nga kaso, natapos nadugangan sang 90 ka panibagong nga kaso kahapon nga adlaw. 57 man ang panibagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 14,662, samtang 11 ang napatay nga nagdala sa death toll nga 462. Diri sa Negros Occidental, 36 ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,252. Diri sa syudad sang Bacolod, 12 ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,051, apang 343 gid lamang ang aktibo nga kaso. Pulo man ang new recoveries kahapon nga adlaw
nga nagdala sa kabilugan nga 4,558 kag 3 ang na-record nga napatay, rason ngang death toll sa syudad sa Bacolod ang naglamot na sa 150. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Di sa mga kaaksyon ta dira sa mga areas nga subong siniga sofrer sang tubig baha paghalong lang kamo, no? Paghalong lang kay tibisan pa, no? Hindi kita kuan bla. Kaya ang mga kagamitan to na makita lang na iya. Basta importante buhi lang kita. Apisar nga may isa na ka-reported nga napatay sa sining paglaslas ni Bagyo Ulysses sa ibang porsyon sang pungsod mga kaaksyon, no? Sige Kag sa COVID-19 sa Bugos nga Pilipinas, nagdangat na sa 4,000 gamat saka man ang balatian niya tubtub gid ni sa ano ni. Ay, tubtub wala guro baksin eh. Tidason pa kuno tuig to. Ay, hugid kasadya, no? Sige sa mga kaaksyon ta, yara na nagka-standby si Aksyon Alvin Graba. Standby lang sa aton sining nga sulit sa papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Bacolod pata area. And sa Lunes, may yara kita mga kaaksyon nga mayong balita. Karon lang dugay-dugay balita ko rin sa inyo. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa Mansilingan to Filisang Rodo. Kamustahon tanabi sa area sang Barangay Mansilingan kag sa Filisa. No, way pada kuno mahimos gid ang pakayos ang dalanda. Kag pidiya nakipagsapol sa mga miyembro sang Provincial Peace and Order Council. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, stop and go. Ba, hindi stop, lock, and listen? Oo, stop and go. Muna sitwasyon diri sa area sang Mansilingan, Pilisa Road, no? Sa diin ang sitwasyon diri Aksyon Rex kay rough road sa gihapon. Matapos nga ginbutangan lang sa volcanic soil ang ining dalan after nga ginbuhuan kag ginguba abi sa suno sa aligasyon nga ginbuhuan kag ginguba sa nga DPWH kag ginbutangan lang o kung ginfilingan lang sang mga volcanic soil action. Pero why da sa nagakayo nga taga DPWH? Walay. Ay, di din sila yang ginpangbuho-buhuan ng nada nila na sungkaan na da? Na amo na Action Rex mahimo ning kasungkaan pila ka adlaw. Kay actually sa initial dugay na nada information nga problema Aksyon Alvin mo nga away na da umpisa na sang Department of Public Works and Highways da ang DPWH bala buti na sila kaladto Oo, correct Action Rex kay we had the information initial ang ginbuhuan una kunti antes maguba ang isak semento kun andalan kunti ginabuhuan ng mga dalanon para mas mahapos na maguba. Para mag-look-up, gagmay-gagmay lang. Yes, Action Rex, para antes, Action Rex, no? Antes naman niyang maguba tanan, tibuan na antes makakas ang ining ginatawag tabla Action Rex nga bilog nga dalan para liwat sampawan sa bag-o nga semento. Pero natabo ini Action Rex ang pagbuo. So, sa information nga atong sining nga nabaton was antes ang COVID. Which is last ini nga first January abi o kun February ginamat-amat aning nga pagbuho diri. Actually ini nga sitwasyon diri Action Rex sa ginatindugan ta sa may area sang Bangga bala pakadto sa area sang Taala Farm, no? Pakadto in diri nga amo ni nga area nga dalan amo ni ang ginaguba o kun ginguba kag ginbutangan lang sa volcanic soil action Rex sa di nang kada labay sa mga tao diri ang ila sining windshield diri ginasaradan gid para hindi lang malabot sang yabok. May mga puluyan man diri action Rex ang ila sining puluyan ang ginbutangan naman
especially from halin sa Kudal, kagang ila Tiangge abi, ginsarad anan Tiangge, pero bukasan Tiangge. Ano na, saman barangay road na da, kung... City Road ni siya aksyon na Rex. City Road ina? Yes, sir. Ti iyan na ka-syudad? Iyan na ni ka Animal aksyon nga na klase Rex. sang DPWH ni sa syudad ay ngaway na nilagin pang look up na ng budget? Ngagin, hindi ko ka-insindi, i-check na bi action Alvin kung iyan na ka-syudad na, kung iyan na ka-national highway. Yes. In fact, itabang ko taman kagina sa traffic enforcer. Sabihin yan ni ka City Road, kagamani ang alagyan pakadto sa area. Kung Sa ano naman kiringan. pagka-lawig na da, pila na da ka kilometrong ginbubuan na sa mga animal na da, kag way na da yung kayo nila? Hindi ko magsala action na Rex, mga 400 to 500 meters ang ginbuhuan. Galing kay pag-abot diri sa area, particular, sa may mag-umpisa ka sa may Bangga Tahala, pakadto ka way abi sa Mansilingan o kung handumanan nga way, stop and go. Buting ganon, may stop ka anay, magpanilag, wala ta ang sugata mo? Enforcer. O, may duha diri ka enforcer action Rex nga nagaman, nga enforcer sa piha. Ate, iya ginaguro ka syudad na? Oo, Kaya yan sa traffic syudad. enforcer na dang nagadumala ho? Oo, yes, action na Rex. Traffic enforcer ang nagadumala. And that is why this would be a city road nga sa diin ang alagyan isa lang gid ka way. Ano ning kabuisita nilang ginahimo na da sa lugar na daman nga way naging tapos na di na ng budget gintukob na kabakunawa na? Base, no? Kadugay na nadang problema kag ginareklamo sa mga motorista tada? Oo, kagang mga nagalabay diri aksyon na Rex, tanan may tabon, mayo lang kay may face mask. Ang Oo. mga nagadala sang tricycles, nga iban nga mga salakyan di pasahe, tiyab okay di action Rex. Bisan kita diri ang batsyagan tagidya ang yabok, although sa aton diri kung ari ka sa higad, hindi mo masyado kitaon, pero kung ari ka sa personal diri kag naga-amat-amat kaya, hindi niya yabok. How much more kung mag-ulan, ang kung mag-ulan ti definitely action na Rex, hindi lang yabok, hindi laputsak kiniyang alagyan, no? Ari man diri ang traffic enforcer. Sir, live kasubong sa Action Radio, kumusta ang area diri, sir? Saan pa ni nag-umpisa ang problema diri, sir? Sir, anong sitwasyon? ang sitwasyon okay mo lang din, ang stop and go ta subong. Kay Okay na no, pag okay na daman? Tapiya, one way to mo. Pag okay mo rin Okay man pakaon na mo na to, dahil karusimong... Semento sa Pizza City, siguro sa Novembre. Ang pagbuho, nagilang pagkuha sa mga simento, de? Sir. Mga pitin tampukan, saan mag-ulan ni natampukan? Ang ginasulod man nila, sir, sa pagkatapos nila sang bakbak sa simento, kuha, ang ginasulod man nila tampil sang volcanic soil. Amo man ang pasada, tade, ari kami din nga mga traffic enforcer gases sang stop and go nga sitwasyon sa dagan sa trapiko Oo, kasi ganoon sir, halin pa sa pag-assign mo diri, may nakitan ka diri nga bulldozer o kung magluwas kundi lang bulldozer o kung ang iban pa nga pison abi nga matapan lang ang alagyan? May naraman sir, may siguro kagina, temprano kung saan nagalin, siguro mga alas 11 nagalin na sila. Kay maging katuan man to kuno mga tinaw to nila to o kung panyaga. Pero ari di kagina ang ilang bako, kagang piston na ligad nga sinimana, kagang duha ka truck nila nga gahakot sang bato kag Kadugay na na action Alvin. Amo lang ni last week lang gid sila start nagbutang sini sang mga nang volcanic soil. Oo, sir, sang Pizza City lang. Sinong kontraktor sinadira? Pizza City, mo din atain ko di, mo man tugod di sila di. Select. Sinong kontraktor na da? Sinong kontraktor diri, sir? Way lang ko idea sa kontraktor, sir, kaya ang ginapang istorya ko din mga tinawo na nila mga driver. Amo lang kami na din nag-coordinate, ugyon lang kami din. Ito, sir. Papahigatanay. Action na Rex, no, pahigatanay kaya bante naman. Paigada, nagiba si kumagyang ka sa bakho da? Amo, away di bako di. Base magyanta sa bakunawa, no?
Pero in terms of action na Rex, ang bako, wala kita sang may bako nga nakitaan, bisan sa aton sini nga Facebook Live. Ang tiyanggi ka ni Diri Action Rex, makitaan mo bukas ang tiyanggi, pero ginsirad-an sang ang ini nga tiyanggi sa Di na dampi man? Kita maning kung halin ka sa Bangga sa simbahan bala sa area sa Mansilingan Highway, inang simbahan bala nila, pa going ka halimbawa sa area sang Handumanan, amuni ang imo sininga alagyan, Action na Rex, kung pahandumanan ng away. Yes, pahandumanan nga way, Action Rex. Okay. Nag-umpisa ang problema kag ang rough road kag ang pagguba sang dalan sa Mayo man nada nga dalan nada nga ginguba na daman? You know, expired na? expired Action Rex, no? Di Amo na ilisa siguro. na. Isla na ni. Ilisa na sang katuntuhan nila. Elisa na siguro Action na. Ay, huugin. Oo. Makon mo na iyang halin sa may Bangga Taala, pakadoya sa Bangga, sa piyak naman ng connection na Rexo, sa may pakadto sa may Bangga Paglaom. Sa isa ka Bangga, nalipat ko ang pangalan, sini nga Bangga niyo. Pero more or less, hindi ko magsala mga 400 to 500 meters Action na Rex. Pero this time kay wala abi ang personnel sa sini nga contractor, kung sino contractor sini. But definitely... Why na? Kay nanago na to sa lukaban nila? Oo. Ang tao gani diriya, kagang mga nakasakay sa... Kadugay na nada. Ambot kung kasano na da, mayara na da karitula Action Alvin? Wala man ko sa may nakitaan nga karatula diri Action na Rex. May date of completion, may date of starting project, may yaran na nabutang tani mo. Oo, mugani. Natawabi sa bulsa? Ah, Sa bulsa nila kung mayara. maabansi kita kay basi balang may karatula diriya dampi sa may Bangga lang bala sa pasulod ala, pero Hindi, sa entrance mismo mayara ginadapat. Sa may entrance, di nakasulod ka na sa entrance, wala. Dito sa punta, sa sulod-sulod gid, kung dinaasta, ang project nila dapat may nakabutang manada. Oo. Pero wala. Pero ang sa sa litrato mo maido pa, di ba? Oh, yes, may ido pa. Mayo pangido, no? Oo. May ari diri gali action na rehabilitation, ari na Action na Rex, no? De? Malakat kita patalamnan sa pahilamunan, no? Di lang manglaknod sa kailamunan kay kabudlay na. Kay galakad kita puro ilamunan na yung palibuta, Mamatama saya. Rehabilitation of Mansilingan Pilisa Road. Ang contractor Wilkinson Construction. Ang Wilkinson? Oo, Wilkinson Construction. Wilkinson Construction. Oo, araw. Hindi ko man kilala na. Hindi mo kilala? Why? Date started, 0. Why nakabutang? This project, 0. Ang date is started. Date started? Sa 0. Why 0 nakabutang? man. Contract completion date, why pa nabalaan kung saan matapos. Hasta lang naguro sa gusto nila. Pero ang contract cost, kabalo ka kung pila? Pila? 61 million Grabe, no? 304,000 Action Rex. Arao. Palapit ko lang para ragali, 64 million. 61 million 304,441 pesos and 94 centavos. Yes. Di wala pa ng date started, why pa na mabutang? Ang contract completion date, why man mabutang? Why man? Pag gusto lang dasla kung year 2021 nila, umpisan kag year 2022, matapos sinang construction project ngayon na. Yes, Action na Rex. Di under ni sa City, Office of the City Mayor, Oo, Office of the City Mayor. may call telepono niya, no? Call telepono na. Yan, no? Hindi ka number, Action na Rex. Implementing Office, City of Bacolod. City of Bacolod. Sino ning Wilkinson Construction ni ma? Construction. Oo, Wilkinson Construction naman yung nakakontrata. And galing kayo sa Wilkinson, ang kontraktor abi, way man diri pag-abuta. In fact, Action na Rex, suno kay... Basi way pa rin matagan budget ang Wilkinson.
Basi kaming na, no? Kaming matabaton. man. Basiga kamang panaguro, hindi kay kaming. Ah, Kaming kamang, no? yes. Yes, no, Kadugay that is na why sinadira, sang sano panadira, way panagyapon Oo. masugdan, bisan gamay lang nga simento. why pagid? Actually, volcanic soil pa lang Action Rex kung ako pagalantaw ni. Tapal-tapal lang na iya. Pantapal pa lang ni, kagaway pa ni akong pagalantaw na Action Rex. Ay, May tayo ano nabutangan mo naman? pison mo. Nag-grader lang ko, of course. Di Pero grader, kung nabutangan pang-tapan pison, lang na. Sa tapan kahit papano. Kung Gaano na pison, dang grader ya? ang grader, para matapal Dapaduding? na magpa. Dapat ang Magbuti grader, may yara na da may gin grade na nada sila. Aba silang mga gin butang nila nga mga dakal-dakal da gin patapan sa grader eh. Nga naman na sa ginpatapan sa grader. Ang mga dakal-dakal. Basi wala na na volcanic budget, soil. basi ko nadala na sa COVID-19 bla. Base pa lamang aksalar. COVID-19 kung COVID-19. COVID? COVID-19 or COVID-19? Oo. Pero may nga ito. Oo. Mga kapulisan sa idalom sa police station number 3. Diri manggali kayo Police Station 3? Oo. Nagano da sila iya? Puli na siya guro sa ila puluyan. Sa Kalayo to Lumana, Police no? Station 3. Hindi, kay ang investigador sa police station number 3 nag-wave off duty niya man ni Guru Action Rex kay way man na naka-uniform, no? Off duty niya na ni Ginaservice siya na ya? Out of jurisdiction Hindi. naman na? Police Station 3. Iyan na tarak-tarak. Iya gali sa lakyan niya. Kumpleto Pero ba? kilala ka lang to nga police station number 3. Nag-wave lang. Okay. Nagpabalo lang. Oo, nga ara siya na mapuli na siya, no? Oo. Mayo, kag siguro pasalamat pa. Salamat kay natandog nyo. Oo. Oh, Hindi na yung sakto lang. Tawag lang ang tumbo sa mga salakyan dang nag-aalagi, ho. Api ko ako lang nakakita. Na ano nga klase na iya sang okay na dang dalan nga ginrumpag ina kag kalawi gina nga dalan na da. Oo. More or less mga 500 meters, 400 to 500 meters action direction. Hindi lang kaya ng mga salakyan na nagtumbo-tumbo. Oo, Yes. galing kay ang may kwandang daway man da ngalan nga DPWH Bacolod, no? Why? Pero kunti, kabalamang City Engineer's Office wala man. City Engineers, Wala man. Why man City Engineers Office of the Mayor, basing Office of the Mayor dang kwan sina mapakayo. Sa mga bisikleta niyo, tumbo man, motorsiklo, kada labay, tumbo Kaya man. mako mo na nga. Ay, hugid. Kung wala sang mabatyagan ang imo sa lakyan, diri kaya maagi, mabatian mo, kundi dampi Action Rex. Ang nagakwan, diin dampi ang guba sa imo salakyan, ang mga nagahuni sa salakyan mo, kay sigurado mabatian mo kay tungod nga nagatumbo man ang mga salakyan kada labay dire. Gani, no? Kaluluoy man ka mga kwan na da. Oo mga- makon mo na iya nga. Ang umulain pag ni Action Rex, kung mag-ulan pagid, di mapundo ang tubig, di naputsak man ng lagyan eh. Si Engineer Agbunes, gali na da ang city engineer. Di na siya? Si sino na? Si Engineer Agbunes? Engineer Agbones. Oo. Calling- Sa well, city engineer? calling. City engineer? Yes, Dapat where na yun? ang city engineer na makuha na, mag-ios na da, kag kung ano na dang sitwasyon. Si City Engineer Agbunes, ginakol kong atensyon mo, sir, ha? Engineer, hasta lang buwas, ha? Kaya kung di ka gani magsabat, may imo kagid, no? Oo. Kung tali, matakaan ni Solution Action Rex, kay actually Hindi, problema dapat ni- i-explain na nila sa publiko. Yes. Oo. Kaya hindi lang na taga-handumanan ang nag-agida. Kadamo sang mga kahuluya nga klase sang ulubraho ni nga kagamay gilang na mga pila na ka metros ang ambal mo to Action Alvin. More or less mga 400 to 500 meters ni Action Rex, no? Kagamay man lang galing nga sementoho na. Oo, kay kumuman dako ang budget, mga 61M, more than 61M, most probably nga medyo base lawig-lawig o kung taas-taas na siya, no? May nga po, ma'am. Sino to? May great lang siya, sir. May nga Biko po. kung amo na tong city engineer. Babae man.
Ate, basta Pwede. nagtigbaliw sa iya sa babae. Oo, gani man. May engineer gali nga babae, no? Pero pwede pa to, ya? Yes, sir. Oh? Ano, sir? Ano, sir? Ano, sir? Alam di wala gid pulos. Ginawa kita mo kaluloy mga tao di. Uy. Isa sa motorista, sir. Thank you, gid, no? Motorista to naglabay aksyon na Ti rin. gani ga pamati sa broadcast mo. Tiya mo na nga daw kay linit blang klase ka hilikoton dapat ibutang na da nila kung nga na delayed na da ang pagpakayosin ng dalan nga ina kadugay na ina. Yes, aksyon na rin. Ang city engineers officer ta anong obraya tulog lang nga tulog. Well, Nano nga obra na nga dapat nagbugtaw na siya. Kung di ka magkakuan, ikaw di pag sa ilo di sa Action Radio ho para ka bugtaw ka. yes, aksyon na rin. Sa artista na matagaan na ni solusyon samtang temprano pa or bisan makuha ng bala aksyon na rin nga amat-amat lang isa ka Oo, isa makita ka lang blang nga way. nagagios da. Oo. Taga pila lang ka metro. Di kay Ay, Waigid, bubuan ng Yes. sang dakal-dakal da, tapos bulduson, tapanon dayo naman, tinanong sinaman. Hambal gani ni traffic enforcer Aluchi. Pagkatapos siya gintapan, nakata naman dayon. Kagkato naman sa iba. Nano nga klase na sang... Wala concentration sa obra. Butsing gano'n nga din, yung iba yung mga salakyan dire mo, batian mo, tong. 3.5 kilometers na dagali ya. 3.5 kilometers ni. Kaya niya, kung 3.5, 500 meters more or less, 500 meters pa lang ang buho. Sige, then how much more? Kung di 3.5 pa na matagaan. kilometers gali na. Hasta na sa Oo. Felisa gali nga Kotay. Simintuhanay, no? Oo. Makon mo na yan, 3.5 kilometers. Diri malabay ang tanan nga mga nanari-sari nga mga salakyan. Oh. Including na ang mga heavy equipment. Diri ban maagi action rex mo. Ang ini nga mga sini nga alagyan. Kay... Ati, sige lang kay tinguan ta na nga mga contact si Agbunis na. Yes, Kung sino na si Agbunis, hindi na paguntatan Action Alvin. Importante na matandog ta na da. Kag kundi ng budget sina. Oo. Hindi na pwede nga plastaran mo da sang kagipatandog mo na nga wala pa budget na. Kundi Oo. may budget na nang pamangkot di ng budget. Umakon mo Di na nagkanto. Oo. Isa pa na. Kag nanong Isa pa rason na. nga wala naging sugdan. Di ba tawag sila nga ulan ng halintos ang pagsugod nila da? Oo. Ang nag-umpisa ni antes pa lang pagbuho ni Action na Rex sa initial information nga to na baton antes ang COVID ang mga dalan. Antes COVID pa? Pebrero Oo, pa? pangbuhuan ng dalan. Subong ongoing Grabe, kaya no? po ng pandemya pero ang problema ginpangkakas na ni mga semento ni o kani mga ginpangbuhuan ang ginbalik kagin uli diriya volcanic soil. Ang volcanic soil, wala pa okay lang na kay way na. pag ulan, pero kung gaulan nila, potsakin na dang area mo. Sigurado, get action. Kag madugangan ng buho da sa taludtod nila. Oo. Pakitan mo ang sitwasyon sa mga salakyan dito, ginadribo lang. Kaya mako mo na nga grabe nga mga alagyan na da. Oo, makan mo na. Kay ang sitwasyon direction Rex para sa akong paglantaway, mani kay kung nakaagigin pison ni, kahit paano, matapa ni siya mo. Oo Galing kaya ba nakaagi pison, yung grader lang posible. Di kay ang pison, ambot ko din ang pison. Di nga ipapison pa na kay may budget naman na. Ay, oo, May no? kontraktor na gani, nakabiding na insured. Oo. Ay, May contract hugid. na, Wilkinson na gani. May Wilkinson na. Dapat si Oo. Wilkinson pa-interview di. Kung nga away na madayo ng project na, gagana pinding ang project na. Wilkinson, pila daton. Parang Wilkie, Sino wala ni si yun. Wilkinson ni man? I-check ta niya. Yes, Hatagan taman sila, pero adlaw-adlawon tani nga kuoton sila, no? Para nga sadyahon tani, no? Adlaw-adlawon nga kuutan ang ano. Kuoton ang bulsa nila, kag hambalon, inyo lang na, no? Kag dapat kay uhon ginada nilang dalan Action Alvin. Kabudlay na da yan. Amo na ang importante makayo lang ang dalan Oo. kay actually damo man ga labay dire Action Rex. Sino yung mga galabay dire taga Barangay Felisa, Oo. taga Barangay Handumanan,
ang iban pa nga taga-barangay Mansilingan, kag iban mga pumuloy sang syudad, sang Bacolod, nga may mga salakyan going man sa among area, mga salakyan, mga heavy equipment, so kung mga trucks ang basura, dali man aga-agi action na Rex. Kuwan ko na, itugyan ko na si mong pag-follow up si Action Alvin. Yes, tingwaan tagit action na Rex. No? Oo, Ang, kundi inhinyero- mo ma-follow up na, ikaw ang simintohon tadra, no? Well, you know my family name. Para klaro, bla sa ilang at tagpalamatay nga ikaw nga follow up sina sang dalan dira, no? O sige. Sige, diri naman kita action na Rex, isalutan ni ang balita ba nagikan Karon na lang na siguro sige, action na Rex. Karon naman na. Pag kuwan lang da, pag paway na danay kay basi mainitan kag magubang imo nga baby face bla. Gani man, siling ko gani ka, matsyag man ko. Mm. Kabalo ka naman daan, ng yabok daan, mayo lang kagilapunggan ko ang ako nga obs, no? Utsman? Obs. Uboy. May upon niya kang yabok, eh. O sige. Ayos. Yes, action na Rex, no? With action na Nani Kiraw, ang action nyo, action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action, sa takalog, action, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sugod, subong promise namon, promise. Hatagan tanay igtalupangod, no? Sugod, subong, adlaw-adlawon tana, diri sa programa sa Aksyon na BBB. Parang maintindihan sang publiko na dra, kung ano na dang nagakanabo. Ay, hugin. Yun pa pinitin siya, di man yung tao, no? Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay, manong balik kita sa diligilamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras, 12:30 na mga kaaksyon. Sige, saway pa makachibog, pagchibog na. Daligid lang kay yari ng aton sining winner ho sang sulit ang papremyo sang Aksyon no Radyo sa SAP sang ERB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na mga kaaksyon, no? Para sa aton sining nga SAP sa ERB, no? Sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos ginatawgan ta na kung magkasabat siya, ti mas mayugid. Hello? Hello, mayong udto, madam. Ay, may udto? Oo, mayong udto man sino ganing ngalan mo? Si Margie Tolero. Margie Tolero, 30 anyos ka? Oo. Taga Purok, Tapulanga, barangay ano ka gani, madam? Barangay 34. Barangay 34. Okay, pamati ka na sa Aksyon Radyo Bacolod o kung wala? Nang sa Facebook lang kagina. Ti subong, gano ka? Gapanglaba? Pangimos ko, ano ko. Gano ka? Ga-prepare ko sa akon nga pranyagahon. Nga gano ka? Nga gano ka gobra? Hello? Wala sir, rilang di sir sa balay sir. Okay. Ti kay nagpamati ka, subong, kada udto ga pamati ka, wala? Sa hindi man lang wala sir o kay dubisigid sa subong sir. Do busy ka gid. Ay, hindi ka pwede mag-mayor kundi mabisi ka lang, no? Si Margie Tolero, 30 anyos, taga, di ka rin barangay 34 gani, madam?
ano, sir? Sa Rodriguez bala, sir? Sa may Rodriguez gali. Oo, sir. Da ka magi sa may gasolinahan da? Oo, sir. Dahil sir sa, ano, lapit sa satellite market, sir, Okay. Te anong ginapamatian mo? Nga programa sa Action Radio? Action Radio, sir, Te anong ginapamatian mo nga programa? Sa mga balita na bala, sir, kag kung may mga drama-drama na bala, sir, kung gabi. Sinong kilala mo sa Action Radio? Sinong nabatian mo nga ngalan? Isa lang? Local, Sino? si Salangga. Si Action Fred Salangga. Oo, kagang kalbo na bala, sir, hindi ka nalipat ko. Kalbo man. Nano nga. Kalbo. Sino nga kalbo man? Ano oras programa ya? Nang patsyan yung tinigang kay Panimaw na patsyan nun. Sinong patsyon mo na? Ang kanon? Kapanimaw na? Panimaw na. Excited sa sabat ang cellphone, sir. Sige. Basta congratulations na. Congratulations, ikaw nagdaog, Madam Margie Tolero, sang 500 pesos, no? Sa aton sining SAP sang ERB. Thank you, sir. May kapital ako sa manok, sir. Amo na yung tirada da, kapital sa manok, no? Congratulations, Madam Margie. Ulat-ulaton mo lang dang tawag sa nga mundring nga opisina, kag sang pera padala, para maklaim mong price mo nga 500 pesos. Congratulations, Madam Margie. Thank you, Gid, sir. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Okay. Ako na nga bulig, sir. Sige, salamat, Gid. Sige, thank you. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats sa kay Madam Margie, sang Barangay 34. No? Mahulat-hulato mo lang dang text, Madam, sang pera padalang kag sang aton dring waragwagan sa Action Radio Bacolod. No? Sa mga ka-aksyon sa probinsya, hindi magdula sang paglaom. Kaya nga, ang SAP sang ERB o konsap sa ERB, extended din kag may province-wide kita para sa SAP sa ERB. No? Ang Action Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati. No? Mga nagapamati gid sa din kaman gabahin sang probinsya sang Negros Occidental. Importante nga pamati ikaw kag kun makapamangkot masabat mo gilayon ang pamangkot. Kay simple man lang part sang operation sang Action Radio, anong ginapamatian mo nga programa, sinong kilala mo, sinong anchors dira, sino ang reporter dira, ano mo lang kasimple. Ini ang SAP sang ERB province-wide na. No? Ining bilog na nga probinsya, mga kapsyon. May tsansa ng taga Negros Occidental. Sino ang makaintra? Tanan nga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental. Ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod pinagi sa Transistor Radio. Transistor Radio o kung cellphone man da, basta importante kilala mo ang mga personnel sa Action Radio. Kag sang mga programa sa Action Radio Bacolod. Ilista mo da kung ilista mo kung malipat ka sang titulo sang programa. No? Kag sa mga dramas. Importante na. Mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod nga wala makapadala sang intrenyo, may tsansa na kamo. Saway pa makapadala sang intrenyo bla? Saway pa magdaog, pwede gid ka mo, no? Paano makaintra? Ari sumugod sa Nobyembre 14, ho? Sabado nga adlaw, magabato ng Action Radio, Bacolod sa mga interest pagi sa text, no? Ipadala sa numero, ari iliog nyo ilista. Kung way pa mo kapasakop, ilista ninyo mga ka-action, pero sa nakapasakop na
hindi na lang pagipadala, no? Sa mga nagdaog, hindi na lang magpadala kay makita man na digyapon mga ngalan ninyo, ang contact number ninyo, no? Yari ang numero nga pwede ninyo padalaan sa inyo sining mga entries, sa inyo sining ngalan, edad, address, contact number. Amo lang na kasimple. 0963-219-8066. Liwat 0963-219-8066. Ayos, copy na. Isulat nyo na dayon sa cellphone ninyo. Isulat ang ngalan, edad, address, kag contact number. Amo lang na ka-importante, apat lang, ngalan, edad, address, contact number. Tapos ipadala nyo sa 0963-219-8066. Sa Sabado na ha? Sa Sabado lang kamutex. I-ready lang ninyo dra pagkalabot na Sabado, ipadala nyo insigida. Komplito ho ng detalye nga ginapangayo agud nga ma-validate ang inyo sining nga entry. Adlaw-adlaw magpamati lang sa programa sa Aksyon Radio Bacolod. Paano may baluan ang tagdaog sa kada adlaw? Liwat mag-raffle sa mga tagdaog on air ang Aksyon Radio Bacolod. Magatawag ang Aksyon Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa ginpadala nga entry. Kag siguraduhon nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Kay ang pamangkot simple man lang, ngalan mo ba silipat ka? Kag mga programa, kag sinong angkors na, no? Kung hindi makasabat sa sulod sang duha ka taon, magabunot gilayon ang Aksyon Radio, palibag-o nga tagdaog. Paano makuha ang premyo? Ipadalang 500 pesos. Di na magproblema pa. Ipadala ina gilayon paagi sa Remittance Center. Sarang maklaim ang inyo premyo, isa ka adlaw matapos malawagan kag ma-confirm ang inyo sining entry. Antes magpadulong sa Remittance Center, hulaton gid nga magpadala sang kinanglanon ninyong informasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sa Aksyon Radio Bacolod. Sano magasugod ang raffle? Magasugod din sa pagpanagtag sa ayuda ang Aksyon Radio Bacolod province-wide sa Nobyembre 16. Lunes ina nga adlaw mga ka-aksyon. No? Ayos. Importante lang nga pagpanumdum ang mga interest nga taga-syudad sa Bacolod nga wala mabunutan ang magapabilin nga kwalipikado sa pagpagpakigbahin sa sining nga promo. Kag sarang sa gyapon magadaog sang premyo. Tingbon ang tanan nga entries gikan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Gaboto naton ina gilayon mga kaakson. Sige, sa Sabado na ha. Sa Sabado lang, hindi lang magpadala subong kay kabudlay pa. Sa Sabado lang pag abot sang Sabado, padala gilayon sang edad, contact number, ngalan, inyong paggalipatan ninyo, kag contact number. Mo lang ng apat i-plastar ninyo sa inyo cellphone, tapos ipadala ninyo. Ngalan, edad, address, kag contact number sa 0963-219-8066. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:41 sa iluhan tanang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Compliance sa mga punong barangay sa Bacolod angot sa implementasyon sang Road Clearing Operations 2.0 ginapaabot sang DILG officer sang syudad. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Kinalauman sa DILG officer sa syudad sa Bacolod nga si Ma'am Baridet madayag na 100% compliance sa mga barangay kapitan kag barangay officials diri sa syudad sa Bacolod angod sa implementation o pagresume siring Road Clearing Operation 2.0 sa rin mag-aumpisa na sa adlaw nga Lunes suno idri kay madayag apisar gati ang Bacolod City na paidalom gihapon sa GCQ nga status sa gihapon pag-abot sa bulan sang Enero ang composite team nga ginatukod sa DILG o podre ang Bureau of Fire Protection kag PNP amo ini ang magamonitor kag maghimo sa assessment sa compliance sa mga pulong barangay
Naugin sulit na rin madayag sa gihapon ang ila sentro nga pag-arantawon kag dapat atenderon sa mga barangay officials amo ini ang mga dalanon kag sidewalk nga ginagamit kag ginbalikan sadtong maging pangkakas nga mga vendors kag nagpatukod sa mga structure. Naudugang pagdiring madayag nga sa tion nga ang mga barangay officials o kung kapital sa barangay wala magka-comply o magkasunod sa sining implementasyon kag mando mayara gid sang sanction nga pag-atubangon. Yaring palayag sang DILG head sa Bacolod City. Ang 60 days kumbaga nga ginahatan sa ila nga mag-continue sa road clearing. Although nga ara kita sa GCQ, partial implementation kita, pero ang focus gihapon is the actual or physical removal ng tanan nga mga hazards, tanan nga mga illegal structures na ara sa the whole stretch sa aton nga the road, whether sa iya nga kalabaon o kung kalaparon, dapat i-clear gid nila o including sidewalk. Pag-abot siyang January, initanan mahawanan na, although partial... Hawanan na ho, okay, ma-validate na kita. What will happen to the... sa parayag ni Ma'am Madayag ang tagpamuno sa DILG Bacolod City. Ang kaaksyon na tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Akson Art sa iluwantang balita ni Akson Marlon Hinawia, grupo sa mga empleyado sa Kapitolyo nagalaom sa gyapon sa extra Christmas bonus. Subong nga Disyembre. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hinawia. Akson Mar. Aksyon Rex, hindi lamang sa talatapan ni Governor Bong Lacson kag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nagdangop kining grupo sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial ng Progressive Alliance of Capital Employees o kon PACE. Hindi naghingyo man sila sa bulig sa mga board members o kon sangguni ang panaluwigan. May kantaran sa kon pwede mapagitaan sa pamaagi mahatag ang inas ni Christmas bonus tubong bulan sang Disyembre. Ini matapos nga nagligad nga adlaw ato sa interview gin palayag ni Governor Bong Lacson laban-laban tubtob lamang sa 14th month pay nga matunon sa mga government employees dara sa may provincial capital tungod man sang halit nga gintuga ng COVID-19 nga pandemya. Laom si Renelo last year, amo ng presidente sang PACE, mahatagan nini sa gilayon sang sabat ang ila sining hangyo parang mangin madinuagon man ang ila sining pagsaulog sang Pasko, pero al last year maiban kung digid man mahatag ang ginaayo nila nga extra Christmas bonus ay ara para man sila sang ginapabot nga collective negotiation agreement incentive ag productivity enhancement incentive ding 14th month pay ginalauman nilang mahatag ini sa mas temprano on or before November 15. Si Renelo. Pero ang Christmas bonus, obligado, Gidman? Ang extra Christmas bonus, Action Rex, depende na sa pundo sa isa ka LGU. Oo. Mga syudad... kung obligado ang probinsya, tiyata ginaga-probinsya, pero kung daw giveaways man ang muna depende sa sitwasyon Animan, hindi pa naman to pinal ang statement ni Governor Bong Lacson, base pa man lang mapagitaan sa iba nga pamagi. Base kung may makuhaan sila sang pundo or kwarta action Rex kay hambal ni Rastere, subong wala pa naman nagtakop hiring na tawag nila ba lang way pa naman nagtakop ang libro for 2020. Ang ila sa expectation, extra Christmas bonus kabay pa hatag man sa ila. Yari si Renelo Lastiere.
We have initial talk with the provincial administrator regarding the intention of the Progressive Alliance of Capital Employees. We have also discussed options with Attorney Refrando Diaz II. Sir, the present administration assures the Progressive Alliance of Capital Employees that they will take good care of the employees as far as benefits are concerned. Wala pa man sir naka-close ang aton nga libro, and we will be also we have also communicated verbally to some of the board members the concern of the union, and as far as our knowledge is concerned, positive man ang ilang pagbaton sa aton nga paghinunanon sa ila, sir. So, the closing of the books and the rest of the scheduled benefits under the law, wala pa man siya, sir, nag-lapse. Ang tigaw sa presidente sa PACE, Renelo Lastiere. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo Action na malon sa Nuvoya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman. Sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:49. Naligid lang ha, sa report ni Aksyon na Brian Morden, Aksyon na Eric Magbanwa. Daw gina-check na diyan ng reported nga pasyente bla ka punto sang ambulance to. Kasi ma-double check na ni Aksyon na Eric Magbanwa, kay do nanuning sitwasyon na. Importante, may TC, anay, no? Kulang balang imo sining alawas sang vitamin C. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa
ako'y wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. 12:53, daligid lang mga kaaksyon kay pikitigid kita sa orasan ta. Daligid lang manambalik kita sa diligid lamang madugay dugang nga mga reports. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay ma-unload kita kay Liberty Binitin Obaldo, may lang pag-monitor dira sa East Homes 4 Mansilingan. No? And kay ginatamyaw talang si Barangay Kagawad, Jofred Zapanta. Belated happy birthday Kagawad, birthday aglis ang November 10, no? Belated happy birthday gid, no? Kagawad Jofred Zapanta. And kay Tolero Insipido Margie. Sorry sa kalbo, haha. Ayos. Thank you so much, Gid Tolero. Insipido Margie. Siya nigurong winner tato kay na, no? Ayos. Dinis Richard Tiboroma. May lang pagpamatid dira sa San Enrique. Greet ko lang si Rejantan Villalon sa Barangay Purisima Manapla kag sa Action Radio Energy Fans Club, no? Okay, salamat gid Dennis Richard Tiboroma, kay Rosalie Anturin Navales Rojo watching live from Calatrava. Thank you so much Rosalie. And kay okay, salamat gid Margie Tolero. Manilin Lariosa Albiso watching live from Kinabong Uno, Barangay Igmayaan, Salvador, Benedicto. Salamat gid Manilina. And Jeline Romero, may lang pagpamati, no? Dira sa Binalbagan. Thank you so much Jeline Romero, kay paring Benedict into na kalbo ka nagali pre. Buyong ginis pare Benedict into now. Kay Arceline Tan, may lang pagpamati sa Plaza Wilkinson, Mana. Okay. Arceline Tan, no? Wilkinson, dahil sa Ibi Magalona, siguro, ning butya sing ganon. Wilkinson Contraction, no? Philip Lorente, sa Barangay Binuyan, may lang pagpamati, no? Lisa Montecastro, may lang pagpamati. Okay. Kay Lisa Montecastro, kay Zetalunan, salamat gid. Kay Bats Joe Bats. Ginakalaging paguro nilang budget kung pila ang construction kag pila sa kawatan nga ara sa gobyerno. Basi may ilubong sila sa mga buhaya. Ay perte. Desiree Cahudo, may lang pag-monitor. Idol tagid kaya Action Alvin halongida imo ilong basi yabukan, ha? Digna Ilanggos Gasalaw, may lang pagpamati. Lito si Condes, may lang monitor da sa KSA. And Digna, okay. Yorb Quiniol, may lang pagpamati. Yorb. And, okay. Dali gilang kay Joe sa Baligwat, may lang pag-monitor sa Baligwat family all over Negros Occidental from Joe Baligwat, San Carmona, Cavite. Thank you so much, Gid. Kamusta dang Cavite? And sa kay Alan Mula, may lang pag-monitor Alan Mula. And Nelny Realista, may lang pag-monitor taga Barangay si Nilnia Realista, taga Barangay 9. Thank you so much gid Nilni. Rodney Harder, terno i-address ba? Kay Action din siguro. Ayos. May lang pag-monitor sa pamilya Silo kag Sagrado sa Barangay Nabulaw, Sipalay City. Kag pamilya Ramirez Tihado kag Orcahada sang Barangay Granada. Ayos. Thank you so much gidalin sa kay Alex Montesa. Kay Rodney Harder, may lang pagpamati. And sino pa ni? Madam Elizabeth Malakagamala, may lang pag-monitor. And
Ramona Acero, may lang nga pamati. Sandrich Orquiales, may lang nga monitor, no? Si Ramona Acero, taga Barangay 35 ni. Si Sandrachi Orquiales, may lang nga pamati. Jocelyn Libon Dispoho, and Krister Dave Kambunga, may lang nga pamati. Live from La Castillana. Tamyaw ko lang da mga manghod ko, nga ga-answer sa ngila mudyol. Ayos. Rodora Syoko, may lang nga pamati. Kay Rodora Syoko, Anadilia Torres siya. Morning sa tanan ka-aksyon. Thank you so much, Anadilia. And sa kay Saldi Reston, may lang nga monitor kay Nanay Edad Tatay Alex ang Takuling. Okay. Sige. Joel Mahinay. Ayos. Dagang salamat, kid. Sige. Iban pa mayari pa. Kadamo pa sila gali. Ayos Filipa Paniergo watching live from Canlaon. Thank you so much, Filipa Paniergo. Ayos. Sige. Dali gila nga, standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa dili gilamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, tayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la una sa isang aton oras sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamate. Kaduan ta ng balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa nagpositibo nga PNP kag Indiope sa Nokpo nagdangat na sa 58 kag isa ang napatay diri. Kag maki-update ta sa preso nga nakapalagyo sa Moises Padilla sa gihapon wala sa gihapon madakpa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex as of kahapon nga adlaw nagdangat na sa 58 tanan ka mga miyembro sang Philippine National Police diri sa probinsya sang Negros Occidental. Lakip na diri ang tatlo ka non-uniform personnel. 55 ka PNP kag tatlo ka non-uniform personnel ang nagpositibo sining coronavirus disease on COVID-19. Action Rex. So, Roderick, kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang deputy spokesperson sa NOCPO, 49 sini sa ila ang naka-recover na, 8 ang nagapabilin sa isolation facility, kag quarantine facility, kag isa diri amotong napatay Action Rex nga taga-hinubaan. So, nagligad nga si Mada kagin question pa to ang pag-positive sini. So, padri kay Donasco, ang ining iban diri balik na sa trabaho gid ang inang totally nga naka-recover na kag ang walo diri ara sa facility pero wala dapat gid sang kabalakan kay asymptomatic ini sila kag ara
sa maayo ang ila sining kahimtang action Rexa. Nakabaton naman sa financial kag food assistance ining mga naka-recover gikan sa NOCPO kag mga LGUs mismo para makabulig man sa ila sini tagsa-tagsa ka pamilya. Si Police Colonel Romy Palge, ang NOCPO Director, nagpanugyan sa kapulisan nga padayon ang paghalong batok sa COVID-19 agod nga hindi na madungagan pa ang nagpositibong miyembro sang kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Okay, so as of yesterday, November 11, yung update na set of COVID is may 58 tayo na positive, 49 recovered, tapos yung may 8 tayo na active, although ito quarantine na to sila sa kanilang respective LGU facilities, and may isa tayong recorded death. Okay, most of them, mga ano pa yung mga ranggo nila? Most po dito is mga ano po, PNCOs po, mga police na commissioned officers po. Aha. Meron ba tayong NUP, ma'am, na nadagdag doon sa parang 2 ata yun? Yes, may nadagdag po tayong isa po. Aha. So, yung 58 na sinabi mo, magkasama na doon yung NUP, 3. Yes po, kasama na po yung NUP na sa 58 na positive. Ito bang nasa hospital tayo or asymptomatic ng mga ito? Ito po ay mga asymptomatic po. So, Action Rex, sa muna ang palayag ni Donasco angot siring resabit nga manag positibo nga kapulisan. Samtang gin-check naton ining preso nga nakapalagyo dito sa banwa sang Moises Padilla. Actually, nagtabo ini Oktubre 14, 2020. Si Police Colonel Romy Palging, ang NOCPO Director, nagpalayag na dapat idigid paghatagan sang tuman nga pagsalig ang mga priso sa mga tagsa mga istasyon diri sa probinsya sang Negros Occidental agod hindi magpareho sa natabo dito sa Moises Padilla nga nakapalagyo ini. Ang natabo sila dire ining suspitsado nga si gintawag sa ngalan nga si Rico Layan Escultor nag-ayo sa kapulisan nga dalon sa hospital kanaglain ang tamatsyag. Pero sang ara na sagwa sang police station inali ini nga nagpalagyo Action Rex ini ang uluyag o kung una nga ginpalayag ni Police Lieutenant Wilma Silva nga siya pang deputy spokesperson, pero may mga allegations diri nga daw ginahimo ini nga trustee sang kapulisan kagamo ini nga nakapalagyo. So diri sa kay Palge nga dapat mangin strikto ang kapulisan Action Rex agod nga hindi na masulit na ang among insidente. Sa same matinion, ining si Layan, way pagid ni makitaan o kung ini si Escultor, padahin pa ginapangita sa kapulisan. Kag may mandato naman diri si Palge nga hatagan gini sa pagtamon agon nga balakpad ini nasabit nga suspitsado. Ini si Layan may kaso nga pagpatay kag nakapalagyo sa tong Hulyo 2020 man. Ang interview si Corona sa kay Donasco pabatita karon sa hapon kag sa gabi. Balita gikan sa NOCPO. Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Para gid sa inyo mga ka-aksyon.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadto antang balita ni aksyon na Eric Magbanwa, pamilya sang driver nga nakabunggo sa ambulansya kahapon sa ngapon handa makigariglo sa pamilya sang napatay kag mga nagkalapilasan sa aksidente. Ang report gani subong agad daw na patay man ang daw na dulaan man ang sang kabuhi ni isa. Yaring kaunda sang report ni aksyon Eric Magbanwa. Sabi si P.O. Action Eric. Action Rex, your time is limited. Gani man. You have no more time, no? I have no time. I have no money. No money. Ayo di purma. Isugpon mo pag yun dapat hindi na pag-isugpon. Birangon tara ni. Belated happy birthday gali kay Kagawad Jofred Zapanta. Sasan o? Kahapon. Kahapon pizza jis. Pizza jis pa gali. Nagligad pa nga pizza jis Uy, kasi nagpabatsag pa? Timbo nilang kuno Tani nakapadalaman ta, no? Gani man. Padalasang? Padalasang? Some greetings Ayo di purma. Greetings. Ano padala mo yaw? Greetings man eh. Sabi ko lang ipadala mo kay Kagawad Jofred. Yeah. Happy birthday belated na Kagawad Jofred Kag kay Kapitan Chad dira sa Barangay Robles. Yes. La Castellana, Si no? Mr. Mrs. Joseph Ajulichua. Yes. Kag si Mr. Manuel Co. Hidlaw man ta sila ba? Gani. Kay Engineer Arthur Normandia. Nga pamatikit, no? Si Astrid kag si Nong Polding Mendoza sa Panokol kapamati man Ayos. Oo. Kag si Kwan, no? Si Berta. Bert man? Si Bert, hindi Marcelo, kay patay na Ayo di purma. Si Bert lang kag si Panggoy, Okay. Kapati na sa aton din, no? Kaporok-orok na sila Gani. Sige, ang latest development, Rex, ay nabuhay nga ito ko ng interview karon na sa programa to sa gabi. Oo, gani. Ay Major Sidel. Ang latest development din operahan na sa area sang Bacolod, South Bacolod General Hospital. Ining nurse pa lang na-involved kahapon sa aksidente. Si Maria Cahiras, no? Amo ni siyang ginoperahan kina sang aga sa Bacolod South, South Bacolod General Hospital. Sa ining 78 anyos nga pasyente sa ambulansya kagabi o kahapon nga si Lolo Vicente Limaco ari nagginabulong dire sa may Corazon Oxen Montiriban Memorial Regional Hospital. Amo ni siya may COVID-19 aksarex mo nga pasyente blanca karga sa ambulansya kahapon. Kamusta ni? Okay ni ang pasyente nga si Vicente Limaco ni nga may COVID-19 na. Ari sa sabay Corazon Oxen Montiriban Memorial Regional Hospital. Basi ma-double check mo ng iyang kondisyon Okay, amo nang latest interview ko kay Major Sidel gali? Ang nurse niya nga nakasakay pa sa Pronset, amo nang ginoperahan kina sa aga. Balik siya sa ginobrahan niya nga hospital sa may South Bacolod General Hospital. Kain kagabi mismo yung action reskin boy ato yung driver sang GMC van to bala nga si Genesis Grelios to. Kaya kita sa CCTV nga ang pagparking sa salakyan niya husto man kagway siya kay labdana sa aksidente pero tigali kiti kumpo dito ng bunggo ang ambulansya ang ginamaniho sining napatay nga si Kenny ako nining napatay nga si Jesse James Tranilia ti amo to nga ginusisa sa kagabi sa ato sining nga kapolisan pero after siya sa investigation ginbuyan siya kagkay naman sa aga Axorex ginbuyan man ang driver sa Mitsubishi Montero nga mo tong nakabunggo sa ambulansya nga si Kenny Aurelio matapos ang iya sini 18 oras na pagkapriso sa custodial facilities sa station number 1. Tisiring ni Police Major Jubel Sidel nagparisel ang pamilya ni Kenny Aurelio nga makipag-areglo kaganda sila magbulig sa tong napatay sa aksidente kag sa sining pila ka mga nagkalapilasan dara naguruti ang ambulansya ato sang South Bacolod Hospital to totally wreck dito Action Rex so doon ako man tugurong ila sini sa Napton Action Rex ang hambal ni Major Fidel nga handa ang pamilya magbulig sa mga sining mga nagkalapilasan kag sa sining napatay sa aksidente nga natabo kahapon sang hapon dara mismo sa area sang Lacson sa Sebastian nga dara natabo ang ining aksidente Action Rex karon sa hapon may ara nga pagkatubangay ang pamilya kag ang pamilya sa driver sa nakabunggo sa ambulansya kay mismo ang mga concern ka pamilya sa tong napatay kag sa mga nagkalapilasan sa matabo ang aksidente kahapon sang hapon. Ang aton interview sa kay Police Major Jubel Sidel ay pabalot ra ni karon sa hapon kag sa gabi sa ato sining pagpangawag considering nga your time is limited. Action Rex Pellegrino Cantong. Hosto?
Ay, kanami ah. Kanami isang init, no? Abi ko kanami isang evergreen. Kanami isang bukol kag evergreen, no? Oy, pasa to ha. Ang ano? Gani? Gani? Ni bukol eh. Ikot na sa Bukol man? i-boost na lang mo kasi ito mugdang eh. Abi ko kung Ang protocol officer sang Eagles Club. Gani. Si Eddie Bukol, no? Kabay pa nga magkupos-kupos kaya nalakot na pre. Basta to sapon sige ah. Kita. Sige, report ka sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa action. Action, Eric Magmao nag-report sa Bacolod. Action, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanay mga out of town reporters ta si Aksyon Stephen Presquito sa San Carlos on standby. Ano ning 56 anyos nga lalaki, missing kuno ni pamilya nagapating ginkidnap po. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Stephen Presquito. Aksyon Stephen. Yes, Action Rex, kumpirma o kung naginaligas ng pamilya nga na-abduct o kung na-kidnap ining ilang membro sa pamilya. Nga sabihin nga nakilala ining na-missing nga persona nga si Joe De La Torre, 56 anyos, ini kag-residente sa Barangay 3, San Carlos City, Negros Occidental. Natabo ang pagkadula sa sining na-missing ining persona sa tutang Sabado, alas 7 ng gabi, sa isa diri ka video key establishment, gandiri mismo sa atubang sang City Mall, Barangay 2, San Carlos City, Negros Occidental, nga sa diin sunod pa sa kay Police Major Mark Angelo Hongko, ang OIC sa San Carlos PNP, nga sa buong ila pa ginaestablisar ang mga detalye kagining sa ilang investigasyon kung may abduction gid ba nga natabo o kung kidnapping sa sining persona tungod nga sunod pa sa kay dugang pa ni Sir Hongko nga may ara sang communication nga ining na-missing nga persona kag ang kakilala nga niya nga may nga magtabo sila sa sining nga lugar alas 7 sa gabi sa amo sila nga oras kag mismo pagkatapos sila dito na nga wala na nakitaan ining persona. So sa aligasyon sa pamilya sa ginikanan kag sa mga kauturan nga gi-abduct ini siya. So ginapangita pa karon sa aton San Carlos PNP ang prueba kag parayon pa ang investigasyon sa karon nga ginpangunahan ni Police Staff Sergeant Mark Anthony Pasilan ang among pag-imbestigar sa tanan nga mga nga anggulo kung bala may kaangtanan gid sa kidnapping o abduction kay nakakuha makita sa dugang mga may nakahatag sa ato sa informasyon Action Rex nga ini siya may kaangtanan ini sa illegal nga droga apang hindi pa naghatag sa konklusyon sunod pa kay Sir Hongko nga wala man ini sa drug watch list ining persona. So amoy nakaroon ang ginapadalman pa sa San Carlos 20 ang ining kaso. Nag-report lang din sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos. Yari ng pinaka-bago kag pinaka-epektibo nga herb Sa iluhan tanong balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz, sa Gay PNP hulaton na lamang ho
nga makagwa sa ospital ang mag-asawa nga kabalo agud nga mapasaka ng kaso batok sa mga sospetsado nga naglutang sa mga biktima sa detalye. Upod na kay aksyon no Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rec, hinahulat-ulat sa laban sa investigation section sa kapulisan sa siyudad ng Sagay ang pagwa sa ospital sa mag-asawa Rose Miley kag subong Moises Cabalo, ang duha ka mag-asawa nga pinalutang sa itong tinariktang Domingo sa gabi sa Purok sa Apol sa Barangay Vito, siyudad ng Sagay. Iniapahayag sa investigador nga si Police Staff Sergeant Rolling Jalwaga. Sunod sa kay Jalwaga. Actually, wala pa to sir kapag kaso sir mo kasi under medication pa nga itong biktima. Kung makagawa na sila, survive man sila, and then parang exit people kuwan. Makakuwan, maka-develop pa sang maayo na pag-witness ang pinibit nila. Oo. Nakita mas na, kasi maayo naman ang ilang situation subong, at least naman, na hindi pa silang suspect. So ang suspitsado nga pagkapailan sa kaso sa liwat ginpahayag ni Police Staff Sergeant Jalwaga nga ang at large pa karon nga si PD Arqueo isa ka security guard sa diin base sa pahayag sa asawa nga sang gintiro niya sining bana naka palapit pa siya kag siya naman nagintiro pero nalabot niya ang face mask kung takop sa nawong sa sining suspect kag dito iya na identify. Ginahatag man sa kapulisan ang ila sini nga paglantaw konsiderar sa paayag man sa mga witness at tong duha ka mga magpakaisa mo sa Pablo Baha kag Francis Baha nga sa diin ila giimbitar apang wala sila sa may nakita nga sirkumstansya o kung ground nga ipaday ni nga detain kag pasakad sang kaso tuno sa paayag ni Police Staff Sergeant Jalwaga nga kung may witness kid man yung mga tudlo nga sila involvado man sa kaso iga-file man ang kaso batok sining duha kabag pakaisa. Sa karon na ginalantaw nga pagka-file sa kaso pasakad sang kaso amo lamang ining si PD Arqueo nga ginakamig triggerman. Parayon pala yara sa ospital ang mag-asawa Rose Miley kag subugman Moises nga nagapayo-ayo sa ospital. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Ang report ni Aksyon Percival Villamor pagkaronan talang ni kay hindi gid makaya Aksyon Percival. No? Daligid lang mga ka-aksyon standby. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan pagdayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 33 ang aton oras lang alang nata sa tiyempo. Tani talakayon tapaning isa ka resort diri sa Bacolod ho. Ginpasiradaan subong nga aga dira sa may Golden Field Commercial Complex Black.
matapos nga natukiban sang syudad sa Bacolod nga nagapasulod nagabaton sang kabataan tigin pasiradan ini subong nga adlaw no ay ho naka-GCQ pa ta. Sige, pakarunan tayo ini mga kaaksyon sa hapon bantayan sa iban nga public affairs program. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalaga. Salamat gid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dinigi Lamang Madugay upod kay Aksyon Well Masugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kahanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. With the show, that's the way of a crowd. That's the way of a crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.